Ginsekreto lang ni former Ombudsman Samuel Martirez ang pagbasura sa mga kaso nga ginpasakaanay kay Senador Villanueva kaangod sa alleged misuse ang Priority Development Assistance Fund o kon PDAF. Ining ginpahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Remulla matapos ginkompirma ni Martirez kahapon nga gindismiss na sini ang kaso. Nag-umpisa ini sa nag-anunsyo sa Remulla kahapon sa aga nga magasulat sa kay Senate President Vicente Tito Soto III agod nga ma-enforce ang dismissal order nga gin-isuana ni former Ombudsman Conchita Carpio Morales bato kay Villanueva sang 2016. Kasunod sini nagpagwa naman sa mga resibo si Senador Villanueva nga nagapamatuod nga na-dismiss ang iya kaso sang 2019. Sunod nga ginkompirma ni Martirez nga ginbasura gid man sini anay ang kaso ni Villanueva. Apang sunod kay Ombudsman Remulla, wala gid na sa publiko ini nga desisyon kag ginbulgar lang ni Martirez ang tion nga namunuhan na liwat nga bukado sang Ombudsman ang mga dismissal order. Ginkwestyon man sini kun nga naghipo si Villanueva kag si Martirez kaangod sa mga desisyon kag sumong lamang ginbulgar ang tanan. We were surprised by the decision. Lumabas lang siya nung sinabi kong may gagawin ang ombudsman tungkol dyan. So, it's a surprise, secret decision that came out. Well, nobody was raising that issue before. Joel Villanueva kept quiet through all the years. Ombudsman Martirez never spoke about it. Di ba? Parang secret decision siya. Alam niyo ba yun? Did you know about it? Nobody knows about it. Gintawag man ni Remulla nga misteryoso nga mga desisyon ni Martirez nga sekretohon ini. Pahayag ni Remulla tunan sa opisina ang desisyon sa Ombudsman sa 2019 nga naga-clear kay Villanueva sa anuman nga criminal o administrative liability sa misuse sa PDAF allocation. Sa subong sunod sa iya, hindi na lang sila anay paghingyoon si Soto nga ipatuman ng 2016 Ombudsman decision nga ginpagwa ni Carpio Morales. Kahit sa Senate mismo, hindi nila alam yan. Even Tito Soto didn't know about it. Ngayon lang nila nilabas. So don't you call that a secret decision? Kasi it's a very mysterious decision. Kasi nga, it's a public interest decision. He ran for public office, he was elected senator. So it's a very newsworthy thing. And it's something that is in the public interest. Kailangan pa ba ng investigation internally, sir, dito sa Ombudsman? Now we're studying the decision. We're studying everything. Sir, to be very clear, will you still send the letter or hindi na po? Hindi na. Okay. Kasi nga, nagbago na yung premises natin. Nagbago na. Nabalian ang dugang pahayag ni Ombudsman Boyeng Remulla. Sa kaangot dira nga balita, nagdepensa naman si Anay Ombudsman Samuel Martirez nga wala sinigin sekreto ang pagbasura sang kaso ni Senador Joel Villanueva kaangot sa 2008 Priority Development Assistance Fund o kon PDAF o kon pork barrel. Sa nga mga tiyon nagaserbi si Villanueva bilang congressman o kon si BAC Party List Representative. Suno kay Martirez, mayara sang case management system sa ilang talatapan. Kung na-release ang kaso, suno sa iya, magasulod din sa system. Gani nga didto man sa system nga gindismiss niya ang kaso sang July 2019. Pahayag sinigin pahibaluman sini kay Villanueva ang desisyon. Gani hindi man siya makahangop suno sa iya kung nga ay hambal nga ginsekreto sini ang iya nga desisyon. Nagpahayag pa ini nga gindismiss niya ang kaso bato kay Villanueva bangod wala sang probable cause. Bangod nakita nga gin-forge lamang ang pirma. Suno sa iya ang gingamit nga pangalan sa request sa Buhay Party List, amo ang pangalan ni Joel Villanueva sang siyang congressman pa. Gin-forge ang signature suno sa iya kag wala sang ebidensya sa record nga nagkadto kay Villanueva ang kwarta nga nabaton sang Buhay Party List.